Sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika for Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Nagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Naginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Yung testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matilong na dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Patsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Miyerkules, Agosto 27, 2025. 25 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Mga ka-K5, babatian kita o kan welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Babatian kita sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500. Tapnaon ang diabetes, hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500. The superior antioxidant. The story of the day. The story of the day. Mga trabaho sang PNP hindi madiskaril sa pagpahalin sa pwesto kay Anay PNP Chief Nicolas De Loso Torre III suno sa DILG. Sa Capiz, Ilonggo nga soldado patay sa engkwentro. Madamo nga tawo ginkagat sang idobuang sa Guimaras. Sa Bacolod City, lalaki ginsunog ang iyang balay. Sa K5 Network News, lalaki sa Pampanga o kondrag din sa Pampanga ginsalakay sang PIDEA. Senador Ping Lacson, Anay PNP Chief, nagpahayag nga may ginlapas sa pagsulundan si Anay PNP Chief Nicolas Torre III. Batangas Congressman Leandro Leveste nagpasaka na sang kaso batok sa DPWH District Engineer nga nanuhol sa iya. Balita International, 5 ka-journalist patay sa pag-atake sa Israel sa ospital sa Gaza. Balita negosyo, BIR magapatigayon sang tax audit sa mga kontraktor sang maanomalya nga flood control project sa Pungso. Balita sa inampang, Filipina Grandmaster Janelle May Frain nagdaog sa Abu Dhabi International Chess Festival. Balita entertainment, Taylor Swift kalaslo na sa iyang nobyo nga si Travis Kelce. Sa balitang extra special, lalaki sa United Kingdom inuig na nga wala nagatulog. Ikaw, Ma'am Rica Domingo Kisto, sa pamilya Balatayo sa Anhawan Dueñas, Sir Dan Calvo kay Ma'am Celine, Sir Alan, Ma'am Terry Grace, Ma'am Aisa Ahmad, Sir Jesse James Garvilles, Jade Garvilles, Ma'am Bing Special, kumustang turog nyo kagabi? Sweet man. Sa mga nagapamahaw na sa sining oras, Ma'am Denden Leisa Caspe, Pastor Bobby Riman, Ma'am Mimi, ipadalundon na ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Nanindugan si Department of the Interior and Local Government Secretary Juanito Victor Rimulya nga wala sa dako nga pagbago sa serbisyong ihatag sang Philippine National Police kasunod sang paglilive kay PNP Chief General Nicolas De Loso Torre III
Suno kay Secretary Rimulya, makasiguro ang publiko nga magapadayon sa gyapon ang programa sang pambansang pulisya sa mga responsibilidad kag trabaho sini nga mapabili ng kailuwayan kag seguridad sang pungsod. Inyang kasunod sa pagpahalin sa pwesto kay anay Philippine National Police Chief General Nicolas De Loso Torre III kag ginanunsyo mismo ni Rimulya kahapon. Angot sini apisar nga may pagbago sa liderato lauman sa gyapon nga padayunon ni PNP Officer in Charge Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartates Jr. ang nasuguran ni General Torre. Si DILG Secretary John Vic Rimulya. Unified 911 on September 12 and General Nartates will take cognizance over that. It is an improved system. It is a more responsive system, and I think the people will see the difference. But from now till then, the 5-minute rule of General Nartates, of General Torre will still be in effect, and we expect General Nartates to continue the good work that General Torre has started. Tasais 15 na sa aga sa detalye sang mga balita lokal sa Capiz, Ilonggo nga soldado patay sa engkwentro. K5 Karen Badilla sa report. Residente sang Barangay Bitoon sa Distrito Sangharo sa siyudad sang Iloilo ang soldado nga napatay samtang nagapakigbato sang katawhayan batok sa Communist Terrorist Group o kon CTG sa Tapas Capiz sa tung Agosto 25. Ang biktima ang ginkilala nga si Sergeant Jun Ray Coopera. Suno kay Army Colonel Erwin Lamzon, Chief sang 3rd Division Public Affairs Office o kon DIPAW, nga ara na sa punerarya sa probinsya sang Iloilo ang bangkay ni Coopera sa day na claim na ini sang iya pamilya. Nahibaluan nga napatay si Coopera matapos sang duha ka sunod-sunod nga engkwentro batok sa ginabanta pulo ka remnants sa Central Front ag Regional Centro de Gravidad, Komiteng Rehiyon Panay sa Barangay Agpalali, Tapas Capiz. Nakaangkon sang patal nga pila sa idalom sang tiyan si Coopera samtang nagabinayluhanay sang lupok sang armas dothang. Madumduman nga nagapatigayon sang pursuit operations ang 12th Infantry Battalion batok sa CTG remnants nga may kaangtanan sa engkwentro man sa tribe boundary sa Barangay Agpalali, Barangay Artuz kag Barangay Tabon sa amuman nga banwa sa tong Agosto 25. Samtang nagpalabot naman sang simpatiya si 3rd Infantry Division Commander Major General Michael Samson sa pamilya ni Coopera sa din nagpasalig ini nga magahatag sila sang assistance kag mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang soldado. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Sa dugang pang balita lokal sa Ungkaharo, Iloilo City, lalaki gin-hostage ang kaugalingon. K5 Kim Kaluyo sa report. Na-identify na bilang si alias Japet, masobra 40 anyos ang pangidaron, kag residente sang Barangay Mohon, San Jose Antique. Ang lalaki nga nagtaya sang kutsilyo sa kaugalingon sini sa Barangay Ungkaharo, Iloilo City, Agosto 20 sa isa. Sandig sa impormasyon gikan sa mga una nga nagresponde sa lugar, pasado las 5 sang hapon sang nagsugod sa pagtindog sa Guasang Christ the King Memorial Park ang nasambit nga lalaki nga natungod bilang construction worker sa Haro Plaza. Suro pa kay Police Captain Marvin Laranyo, ang officer in charge kon OIC sang Iloilo City Police Station 3. Ilagin hatagan sang tubig kag pagkaon si Japet apang madugay ang nangin pag-istorya sa iya. Sa pagbuligay sa mga kapulisan sang ICPS 3 kag makatapo sang SWAT, na corner ang lalaki kag naagaw ang uyat sini nga kutsilyo nga ginamanta yara sa 4.5 kapulgada. Gilayon ini nga ginpakalma kag gindala sa ospital matapos naman niya nagaangkon sang pila sa tiyan. Sa impormasyon gikan sa mga upod sini sa trabaho, posible nga nagutman ini. Sandig sa impormasyon, nagpautwa sini sa security guard sang pila niya ka mga problema sa iya pamilya. Yari naman ang kabahin sang payag ni Police Captain Marvin Laranyo. Kay nasa nga hapon, no? Diri lang siya sa entrance ng cementerio, Christ the King, no? Nga nakita sa concerned official na report sa aton na may isa ka personalidad nga ano niya ang iyang kagalingon, sort of ginahostage niya ang iyang kagalingon. So that's why nag-respond kita dayon kag nangayo kita back up sa aton nga mga sa SWAT, no? Kag
sa bulid man sa pagpangamuyo, no? Na overcome naton ang iyang pwersa kag at the same time na subdue naton. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. News is brought to you by Do You Feel Tired All the Time? Oras sulong sang DTX 500. Wala nagsulod sa paminsaro ni Barangay Kagawad Junjun Binasas sang Barangay MacArthur La Paz, syudad sang Iloilo nga katapusan na sang pag-obnalay nila sa iya 15 anyos ka bata nga lalaki sang Agosto 25 sang aga. Kinsugat ni Binasas sa iya asawa kag ang biktima sa Tagbak Haro Terminal sa diin duwa sila kaadlaw nga wala nakapauli sa ila balay sa syudad. Samtang nagapungko sa front seat sang salakyan, kinsandig ni EJ ang iya ulo sa abaga sang amay kanagkadlaw nga kaangay nga nagapaangga. Yara sa Santa Barbara, Iloilo si Binasas nga nagabiyahe bilang grab driver sang ini ang ginpahibalo nga nalumos ang iya bata alas 3 sang hapon. Sunod naman sa ibang nga residente nga nakakita sa biktima antes pa man ini nalumos sa Iloilo River, ila na tolopangdan nga tuman kamalipayon ini sa din makita gid ini sa yanawong. Sa pagsaysay naman sang duha ka kaupod sang Sotorito nga pag-abot nila sa Iloilo River sa Rizal, La Paz, nagpamalakpak pa ang biktima kag nalangkag nga magpaligo sa suba. Bisan pa nga ginambalan ini nga madalom ang portion nga iya paliguan. Mas sobra 2 ka oras ang pagpangita sa biktima sa diin pasado las 5 sang hapon sa ini ang nakapkapan sa mga diver sang Philippine Coast Guard sa idalom sang suba nga wala na sang kabuhi. Sa kaangot nga balita lokal, nagpanugyan ang Philippine Coast Guard o kon PCG Iloilo Station sa publiko. Ilabi na ang mga nagatiner malapit sa kasubaan kag kanagatan nga likawan ang pagpaligo. Ilabi na kon alang-alang pa ang ihibalo sa paglangoy. Sino kay Commander Richard Guras ang PCG Iloilo Station, dapat nga ikonsidera ang pagpaiway sa paglangoy kun malain ang tiyempo sa diin may pugada kag mabaskog ang daludo sang tubig. Suno pa kay Gura dako man ang papel sa mga ginikanan amuman sang opisyales sa mga kabarangayan agod malikawan ang mga insidente sang pagkalumos. Nakahanda man ang ilang personnel sa pagresponde kag mga nagakaigo man ang ila equipment. Las 6:22 sa aga, oras sulong sang klinika DTX 500. Ikawan anay ang pagkaon sang dalako nga isda ilabi na ang bansa o kon barakuda. Ini ang panawagan sang Iloilo Provincial Health Office kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ini kasunod sang 26 ka mga tawo ang biktima sang fish poisoning sa Banwa sang Balasan, Iloilo matapos sa kaon sang isda nga ginbakal sa public market. Suno kay Dr. Maria Socorro Colmenares Quinion, head sang Iloilo Provincial Health Office, nga nagpasa na sang sample sang isda sa BFAR para mapaidalom sa test kag mahibaluan kung isda gid man ang rason sang poisoning. Dugang pa ni Dr. Quinion, uyag Manila nga mahibaluan kung bala ano nga toxins ang yara sa karne sang bansa nga nangin rason sang paglain sa pamatsyag sang mga pasyente. Angot diri suno kay Dr. Quinion, kasamtang ginahulat pa ang results sang test, nagpagwa sa advisory ang Iloilo Provincial Health Office kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga likawan ang pagkaon sang dalagko nga isda ilabi na ang bansa o kon barakuda agud malikawan ang kasubo nga insidente. Yara na sa maayong kaimtangan ang 26 ka mga biktima sang fish poisoning sa Balasan, Iloilo. Si Dr. Quinion, subong nagahulat kita sang results sang testing sang PFAR kag sang ila advisory party sa sini nga health event. Padayon man ang monitoring sang Balasan Primary Care Facility sang ila community kung may ara paduga nga apektado. Kag nag-release naman sila sang advisory nga samtang ginaimbestigaran pa ang rason sang pagsintomas sang mga pasyente, likawan anay sang mga pumuluyo ang pagkaon sa mga dalagko nga isda. Ilabi na ang bansa ukon ang barakuda. Madamo nga tawo ginkagat sang ilobuang sa Guimaras. K5 Aaron Refuyo sa report. K5 mga estudyante sa probinsya sa Guimaras nga manog eskwela na kontani sus ginkagat sa nadapatian ido buang mga residente sa lugar wala nakaluwas pati sila ang ginkagat.
Natudlag kag nagtugas ang pagkahangawa ang mga estudyante sang Remedios E. Velche San Lorenzo National High School matapos silang gingagat sa ginapatihan Ido Buang kag lakip man ang pumuluyo sa Barangay Kabungahan San Lorenzo Guimaras. Natabo ang insidente pasado alas 7 sa ngaga Agosto 26 sandig sa kapulisan nga nakasulod ang Ido sa bulutuan kag 7 ka mga estudyante ang hinali nga ginkagat. Sa nakagwang Ido, nakagat man ang estudyante nga nagalakat ng pakadto sa bulutuan. Samtang sa ginlaot ng Ido, nakagat man ang isa ka individual nga nagbulig lagas. Pahayag pa, may duha man ka individual nga residente man sa Barangay Kabungahan ang nagpahayag nga ginkagat sila sang nasambit man nga Ido. Gindala naman ang mga biktima sa ospital kag ginbakunahan kung sa diin ginabisuan sila nga magbalik sa Biyernes nga adlaw para sa ikaduha nga dose. Okay. After na na-administer ang anti-rabies vaccine sa ita, okay na tinataysan sila nga makalisira sa Friday for second dose. Kag sa karon mga ka-K5 diyan naman sa kustodiya sang Office of the Agriculturist sa Summit Yabanwa kag buhi siya no kag wala man sang kapilasan. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang Nagmando si Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Chu sa Public Order and Safety Management Office kagilayon imbestigaran ang pagvandal sa public places ilabi na sa Diversion Road Mandurriao kag sa Esplanade. Inipatapos nga madamo ang nagvandalize sa waiting shed anhamtang sa distrito sang Mandurriao. Sa statement sa alkalde, iyan ang ginpapintahan ang waiting sheds nga puno sang vandalismo. Nagpanawagan man ang alkalde sa publiko nga gilayon mag-report sa pulis kung may makita nga nagapangkores sa mga lugar agod nga maaktuhan. Magluwas sa waiting shed sa Diversion Road Mandurriao, Iloilo City na puno man sang vandalism kag daw napabay-an na ang iba nga portion sang Iloilo River Esplanade. Kagot nga balita lokal, mahigko nga Esplanade 9 ginlempyuhan na kag ginpintahan. K5 Jenny Kauyunan sa report. Sugura na sa General Services Office o kung GSO ang pagpinta kag pangpanglimpyo sa Esplanade 9. Ini matapos nga makita nga napuno sang vandalism kag basura ang among nga lugar. Suno kay GSO Head Engineer Neil Ravena, ginpahayag niyang ila na ginpatriman ang mga ornamental plants kag kahoy agud magdawhay ang lugar amuman ang pagpangkayo sa mga street lights. Dugang pasinin umpisahan na Manila ang pagpangkayo sa CR agud magamit na sang luyag maglagaw sa lugar amuman ang pagkayo sa mga concrete nga bangko nga nagkalaguba. Sa bandals nga sa mga walls sa public toilet naton nagpadagyaw kita no pod ang beautification nga team. Nagkuha kita sang personnel sa Esplanade 8 amo nang tabok sang Esplanade 9. Nagadugang kita sang Senro nga team para mapatapos ginapon sa buong adlaw no. Ginpang 3 month to ang mga kahoy kag mga ornamental plants naton para maghawan. Kag nakita nato nag-ilis na sang mga suga ang City Engineer's Office. Kag nakita man naton may CCTV na ang barangay nga gin-install. So it's time for us siguro nga i-rehab ang public toilet para mausar man sa aton mga constituents nga nagausar sa Esplanade. Samtang ginatanaw naman sa General Services Office nga magpadugang sa personnel agud mag-maintain sang katinlo sa mga Esplanade diri sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo. Tulong sang ascorbic acid Mighty C. Sa Kapitolyo, hindi konforme si 2nd District Board Member June Samarista Mondihar
sa mga ginpresent nga data ni 5th District Board Member Rolex Tupa Suplico sa iya privilege speech angot sa ginapahayag maanomaliya nga flood control projects sa 5th Distrito. Suno kay Mondihar, dapat nga may balasihan ang claims ni Suplico nga wala sang pundasyon manalibot iya nga ginapahayag palpak nga flood control projects sa pila ka banwa nga ginmention sa natungdan sa iya nga speech. Dugang pa ni Mondihar agud nga makita kung balawala gid man sang pundasyon ang proyekto nga ginpanghambal ni Suplico nagakadapat nga ini ang kutkuton. Angot rigid pahayag naman ni Suplico nga ang iya mga ginpresent ka data sa Iloilo Provincial Board ang base sa pahayag sang mga pumuluyo sa mga lugar nga ginapahamtangan sang mga palpak nga flood control projects. Gay natudlo sa idalom sang proyekto sa iya pakaisa nga si Anay 5th District Congressman Raul Buboy Kausing Tupas. Si 2nd District Board Member June Samarista Mondihar. In almost of these projects mentioned by the Clear Friend from the 5th District of Iloilo, it is stated that there is no foundation. May I know, Madam Presiding Officer, why did you say that there is no foundation? In the first page, the seawall has no foundation as seen from the side opposite the area. Are you referring to this particular? Did he say that there is no foundation? Temporary floor leader. I look at it, Your Honor. I talked to the residents. I talked to the barangay captain in Pili, and that's what they described to me. It was constructed. Mga balita lokal, naglabot sa 620 tanan ka mga plaka ang napanagtag sa tatlo ka adlaw nga upland stop, plate and go sa mga plaza sa syudad sang Iloilo. Ini among gidpatigayon sa Haro Plaza sang Agosto 21, Mandurriao Plaza sang Agosto 23, kag Molo Plaza sang Agosto 25. Ang mga tikang nga ginahimo agod mapadasig ang pag-clear sang backlogs kag mapalapit sa mga motorista ang serbisyo sang talatapan sang LTO. Ginpangunahan naman ang LTO Regional Director Attorney Gaudio sa Hidospan II kag Assistant Regional Director Jack Cunlo ang plano kag pagpagig-angot sa mga kabaranggayan sa masunod nga mga inadlaw. Las 6:31 sa aga, nagapanawagan ang Land Transportation Office sa LTO Western Visayas Office nga hindi magrenta o kung hindi magsakdag sang kolorom operation kaangay sang mga van. Suno kay Attorney Gaudioso Hidospan II, Regional Director, nga unregulated ang operation sa mga kolorom nga salakyan kag hindi mapasiguro nga lunsay may maayo nga background ang mga ini. Dugang pa ni Director Hidospan, wala man sa protection sa tion nga maulamid sa aksidente pangod wala sang insurance. Madumduman aksidente ang van sa Lawaan Antique, sining karon lang sa diin duha ka estudyante ang napatay. Kag gidapayag kolorom ang amo nga salakyan. Si Director Hidospan. Public, no, for panawagan ko sa publiko, do not patronize kolorom operation because it offers you no protection. Mga balita lokal, Iloilo Provincial Government nagpatigayon sang una nga Coconut Week celebration. Yari ang report. Nagpatigayon sa 11 nga Coconut Week celebration ang Iloilo Provincial Government. Inaging pangunahan ni Iloilo Vice Governor Nathalie Andibuque kag ni Board Member Rolito Cahilig, Principal Author sang Provincial Ordinance No. 2024-316 nga nagadeklara sang uli nga semana sang bulan sang Agosto bilang Coconut Industry Week sa Iloilo. Ini ang inisyatibong kabahin sang pagpabaskog sang advokasya sang lokal nga panguluhan sa pagpasanyog sang panguma kag mga mangunguma sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do you feel tired all the time? Do you have frequent infection? Mahina ang coconut industry sa probinsya sang Iloilo sa bunga tuig kung ipangit sa nagligad nga tuig.
Sino kay Charlie Imbon Sr., presidente sang Barangay Lumangan Igbaras Farmers Association. Sino kay Imbon, mahina ang anis ng lubi sa ilang banwa subong nga tuig bangod sang tuman kainit nga panahon nga nag-affect sa pagtubo kag pagpamunga sang lubi. Dugang pan Imbon, dako ang nabulig sang pagtanom sang lubi o niyog sa ila palang buyan bangod nga iniman ang nagabulig agod nga sila ang makapiskwela sa ila kabataan sa kolehiyo magluwas sa pagpanguma o kon pagtanom sang humay kag iban pang nga kararuton sa ilang lugar. Angot diri, nagapasalamat sila nga mga coconut planter sa probinsya sang Iloilo sa Iloilo Provincial Government sa pagpatigayon sang una nga Iloilo Provincial Coconut Week celebration sa Iloilo Provincial Capital. Kung sa diin gintipon sila agod nga mapahibalo ang mga programa sang lokal nga panguluhan nga makabulig sa pagpasanyog sang ila palang buhian. Si Mr. Charlie Imbon Sr. sang Barangay Lumangan, Igbaras, Iloilo. Okay. Sir, kamusta ang pananaw sang niyog sa probinsya sa Iloilo, especially dito sa may Igbaras sa inyong banwa? Subong daw, hina ang harvest subong, pero mga sunod naman sila nga binulan, damo naman ra. Ano ang mga factor, sir, nga gahina kung kaisa ang mga harvest? Daw, sobra lang nga init. Okay. Kaya kung magsubra nga init, kaya ukit na kung sa mga rapit ba sa sapa. Kaya bugnaw, tinami, anda pa ang kan. Pero kung sa mga banglid nga, bukid-bukid ka taas, gahina ng bunga pagka dyan. Nakuhaan sang droga. K5 Reggie De Mayo sa report. Nakuhaan sang masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang droga ang tricycle driver sa ginpatigayon nga drug by bus operation sang Estancia Municipal Police Station. Kaupod ang 2nd Iloilo Police Mobile Force Company ukon IPMFC sa Barangay Takbuyan, Estancia, Iloilo pasado alas 5 sang aga, Agosto 26. Ginkilala ang suspitsado kay alias Nunoy Negro, 26 anyos, kag residente sang Poblasyon Zone 2, Estancia, Iloilo, kag ginakabig bilang high value individual ukon HBI. Sa nakuha nga impormasyon sang K5 News FM Sara, nabaklan ang suspitsado sa isa ka plastic sachet sang suspected shabu nga nagabalor 4,100 pesos. Dugang pa na recover sa operasyon ang 3 pagid ka medium size plastic sachet nga ginapatihan shabu. Sa kabugusan, nagabugatanan sang 74.26 gramos ang na-recover nga droga kag nagabalor sang masobra 504,968,000 pesos. Sa karon, yara na sa kustodiya sang Estancia Municipal Police Station ang suspitsado kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginatulong sa inyo sa DTS. Sa regional news sa Bacolod City, lalaki ginsunog ang ila balay, berting gakit sa report. Adlaw, ini matapos ginakaalarma karon sang Purok Bayanihan Barangay Villamonte, Bacolod City ang lalaki nga nanunog sang balay sang nagligad ka adlaw. Ini matapos nga nakagwa ini sa presohan sang ginisol sang iyang mismo tiyo ang reklamo. Kaina ginkatuan sang K5 News Team ang lugar kag nagatubang ang Purok President. Suno sa iya nga magapetisyon nini sila kay JR nga nanunog sang iyang mismo balay sang nagligad nga adlaw. Ginakabalakan nila nga basi makabalik ang lalaki kag manunog sa mga balay santo man sa iya nga ginhambal. Oo sir, nang tapos hindi man kami magbasugot nga magbalik di siya kay tungod nga damo na nga pamahog kag isa pa ng perwisyo gudi sa samon nga purok. Ginkatuan sang K5 News Team ang balay, apang wala diri ang lalaki kag dito nagatiner sa Araw Vista Alegre. Madamo sang kontra kag tunto ang lalaki kag ikatatlo niya na inimuon ang manunog sang balay. Suno sa Verify Protection nga wala sang ebidensya o kon matulid nga saksi apang ginahimo na nila ang tikang agod mapasaka ang kaso kag ginatipon ang mga dokumento. Opod kay K5 Martin Di Maisip sa patrol, ako si K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Patay nga dancer sa Lawan Antique naghingyo pa sa ila ginikanan nga makasaot sa ulihi nga tion. K5 Eileen Rose Magbanwa Taroha sa report. Huling sayaw.
Amudya ang titulo sa nangin kapalaran ni Cristinel Granada kag Girel Farillo, ang mga napatay sa nagluntad nga aksidente sa barangay Kadahaglawaan. Sa interview kang K5 News FM San Jose sa Iloy ni Giril nga si Mrs. Jing Farillo. Antes pa natabo ang aksidente, naglisensya pa dya nga magpa-Iloilo agad magkompetensya mana sa sangka dance contest. Kag pagkatapos nagdiretso sa Banwa kang Sibalem, agad nga magpreparar sa kompetisyon nga anda intrahan sa Kulasi. Duga nga panaysayan kang Iloy, suportado gid nanda si Girel bangad nakita nanda nga amo ang gusto kang anda bata kag permi dya nagahingyo kananda nga pasugtan tana. Sa pahayag padugang ni Mrs. Farillo, nagpamilit gid si Girel nga pasugtan tana mag-agto sa Kulasi bangad amoron to sano kana ang pinakaorihinang nga saot kag magapahuway rin agad nga mag-focus man sa anang pag-eskwela. Apang wara naghahumaem ang Iloy nga ang pahuway nga ginatumod ni Girel amo ang pahuway nga dayon. Sa piyak nga bahin, nagbuya man ka mga tinaga si Cristinel Granada sa anang ginikanan, antes pa man dyan na aksidente, nga amuran man dyan ang pinakaorihina nga saot. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Mrs. Irene Granada, anagin pahayag nga naghingyo tana sa anang bata nga magpahuway anay sa pagsaot, bangad basi makapoy tana, kag madali man dyan dakpon kang sakit, parehas kang ubo kag sipon. Mamanaan nga antes magsaot si Cristinel sa Kulasi, naglisensya pa dya sa anang nanay nga magpanaw sa Iloilo para mag-perform kaimaw man ni Girel. Apang ang tunghingyo nga urihi nga saot, ang urihi rin gid man. Sa talada, desidido gid ang pamilya nga magpasaka kang kaso batok sa driver nga naka-hospital arrest. Kag ako naman si K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Sa K5 Network News, drug den sa Pampanga, gin sa lakay sang PIDEA. Roel Tarayaw sa report. Iklo ang 8 drug suspect at tuluyang sinira ng mga otoridad ang isa pang drug den na sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency at pulisya sa barangay Daum, Mabalacat City, Pampanga. Sa ulat, kasamang nadakip sa raid ang drug den operator at maintainer na si alias Manny, 48 anyos at residente sa nabanggit na lugar. Naaresto ang mga suspect na magkasabwat umanong nagbenta ng shabu sa undercover agent kung saan nabisto din ang drug den. Nakumpiska sa mga suspect ang nasa higit 18 grams ng suspected shabu, assorted drug paraphernalia at ang marked money na ginamit sa Bibles. Kinasuhan na ang mga nadakip na suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Law. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasihan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:42 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Naglapas sa pagsulundan si Anay Philippine National Police Chief Police General Nicolas De Loso Torre III nga wala sinigil paagi kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon nga kakason si karon PNP Chief Lieutenant General Melencio Nartates Jr. bilang Anay Deputy Chief for Administration nga ikaduwa sa may pinakataas nga posisyon sa PNP. Inanggil pahayag ni Anay PNP Chief kakaron Senador Panfilo Lacson. Si Lacson ang inanay PNP Chief sa 1999 tubtob 2001 sa idalom sang Joseph Erap Estrada Administration. Sa Agosto 6, gindesignate bilang head sang Area Police Command for Western Mindanao si Nartates kag nagbahiluhanay sila sang pwesto ni anay PNP spokesperson Lieutenant General Bernard Banac. Samtang sa pagkakas kay Torre, si Nartates ang ginbulos bilang bag-o nga PNP Chief. Sa dugang pa nga balita national, formal na nga nagpasaka sang kaso si Congressman Leandro Leviste batok kay Batangas 1st DPWH District Engineer Abelardo Calalo. Nga ginatuyo suhulan
sang masobra 3 million ako na hindi pag-imbestigaran ang mga flood control projects sa ila distrito. Ang mga ginpasaka nga kaso ni Leviste among direct bribery, corruption of public officials, paglapas sa anti-graft and corrupt practices, kag rule of conduct and ethical standards for public official. Ang utsinigin buyagyagman sang kongresista nga mayara sang masobra 300 million kada tuig nga standard operation procedure kon SOP kon kickbacks umalin sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways sa kon DPWH nga ginaaligar ginpain sa mga congressman. Samtang temporaryo naman nga magapabilin sa Taal Police Station si Engineer Abelardo Calalo. 6:44 na sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sa ascorbic acid Mighty C. Ginpamatukan sang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas ang nauna nga petition ni Attorney Romulo Macalintal angot sa iya pagpamalabag sa barangay kag SK Elections 2025. Sa ginpasa nila nga petition in intervention with opposition, tinutuyo sini nga suayon ang petition nga luyag ipa-declare nga unconstitutional ang pagpaiway sa piniliay. Nagapati ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas nga ang laying nga Republic Act 12232 o kon term adjustment law ang wala sang may ginlapas sa Philippine Constitution. Amo nga kontani panugutan sila sang Korte Suprema nga mangin intervenor kag kabigon nga kalakip sa paghinon-anon sang petition. Sa katapusan nga balita national, ginpanginwala ni Baguio City Mayor Benjamin Magalo nga nagalap nga balita ngayning masunod nga DPWH Secretary. Mas mangin matunog ang huring-huring sang ginupdan sini si President Bongbong o Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-inspeksyon sang pila ka mga palpak nga flood control projects sa Benguet. Suno pa kay Magalong iyaman gin kakibot ang nagalapta nga balita. 6:45 sa aga, gusto mo nga healthy, mag Mighty C. Gusto mo nga mag-ayos sa trangkaso, mag D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Gaza, 20 ka mga tao ang patay lakip ng 5 ka journalist matapos ginbombahan sa Israel ang isa ka ospital sa Gaza. Kalakip sa napatay sa pagsigabong ang mga journalist sang Reuters, Associated Press kag Al Jazeera nga naga-cover sa giyera. Ginkondina naman sang mismo nga Israeli Army ang insidente kag nagsaad nga imbestigaran ang pagpambomba sa hospital. Sa katapusan nga balita international sa South Korea, nangin mainit ang pag-abi-abi ni US President Donald Trump sa pagbisita ni South Korean President Lee Jae-myung sa White House. Kinistoryahan sang duha ka lider ang angon sa pagpapaskog sang relasyon sa US kag South Korea kung sa digin ginhambalan man sang South Korean President nga istoryahon ni North Korean President Kim Jong-un. Angon sini nagapati si Lee nga si Trump gid lamang ang makaresolba sang gamo sa South Korea kag North Korea mga dumalin sang nagpungko sa posisyon si Lee sang Hulyo. Nagapakig-angot naman ang utod nga babay ni Kim Jong-un nga si Kim Yo-jong nga magmayuhay ang duha ka lider. 6:47 sa aga, subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kung may ginabatsag ka bala Ma'am Denden Lay sa Caspe, Pastor Adiel Caspe, bisan paganing away man, kay Sir Jeffrey Pineda, kay Sir Park Mendoza, Sir Antonio Talakan, kay Ma'am Maribel Pareñas, kay Ma'am Julie Botero, kay Johnny Melendres, Papa Ben. Bisita ka mo sa Klinika Outlets kay may free consultation. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news kinadulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape mananam. Magapatigayon ang Bureau of Internal Revenue o kon BIR sang tax fraud investigation sa mga kontraktor nga nadalahig sa maanomalya nga flood control projects nga gintumod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginpahayag ni BIR Commissioner Romeo Lumage Jr. nga maghiwat sila sang audit sa tax returns kag payments sa natungdan nga mga entity. Suno sa opisyal nga pananglitan nga may kontraktor nga kulang o kon nagalikaw sa pagbayad sang buwis, hindi sila pag-isyuhan sang update
outdated nga tax clearance kag ma-disqualify ang kontraktor sa pagpasakop sa procurements sang gobyerno sa palabuton kag isuspend ang ila kontrata sa gobyerno. Sa reference rate, 186 pesos and 19 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar. 80 pesos and 26 centavos ang Jordanian dinar. 76 pesos and 68 centavos ang British pound. 63 centavos ang Lebanese pound. 57 pesos and 5 centavos ang United States dollar. 38 centavos ang Japanese yen. 76 pesos and 80 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 30 centavos ang Hong Kong dollar. 70 pesos and 80 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 17 centavos ang Canadian dollar. 44 pesos and 40 centavos ang Singaporean dollar. 36 pesos and 97 centavos ang Australian dollar. 151 pesos and 38 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 20 centavos ang Saudi Arabian rial. 44 pesos and 23 centavos ang Brunei dollar. 35 centavos ang Indonesian rupiah. 1 peso and 75 centavos ang Thai baht. 15 pesos and 53 centavos ang United Arab Emirates dirham. 66 pesos and 30 centavos ang euro. 41 centavos ang South Korean won. 7 pesos and 97 centavos ang Chinese yuan. 42 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 54 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 88 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 56 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 5 centavos ang Mexican new peso, 33 pesos and 37 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 64 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 24 centavos ang South African rand, 5 pesos and 95 centavos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 87 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 39 centavos ang Venezuelan bolivar. Blessed morning, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Apple Kamari Siman sa Sambag Saraga, magpangapena DTX Coffee Mix. Blessed morning kay Sir George Jocampo sa Turkey, nagabiyahin na pabalik diri sa Manila sa Philippines. Sir George Jocampo, the Lord bless you and keep you, sir, sa imong pagbiyahe. Pangitaagid si Jesus. Sir Warren Rojo and Ma'am Karil Rojo, good morning. Kay Sir Norman Grementer, Sir Norman Grementer sa Sitio Buri, Barangay Navais, Mandurriao, Iloilo City. Sir Antonio Talakan, Ma'am Maribel Pareñas, Elias Rodrigo Langusta, and Ma'am Jen Bell Danyas. Ma'am Jen Bell Danyas, happy birthday ma'am, from Sir Elias Langusta. Blessed morning kay Ma'am Mary Ricabar, Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. Sir Danny Agpalo, Sir George Jocampo, kay Sir Joseph Armil Patriarca, nagasakay sa barko. Thank you also kay Sir Bambo Doremdes Nava IV. Sir Bambo Nava sa Dumangas, good morning. Congressman Pablo Bebot Nava III, kay Ma'am Ding Nava, and number 1 Barangay Kagawad, Sir Rami Ramos sa Pulao, Dumangas, Iloilo, and Ma'am Mildred Diloso Pabon. Las 6:52 na sa aga. Sa ato na nga balita sa inampang naghimo sang kasaysayan si Pinay Grandmaster Janelle May Freina matapos magdaog sa 31st Abu Dhabi International Chess Festival's Ladies Blitz nga ginhiwat sa United Arab Emirates. Nagpangibabaw si Freina sa kabugusan nga 120 ka chess players gikan sa 24 ka mga pungsod. Kaupod niyang iya nga coach nga si Grandmaster Jason Gonzalez. Nagapabilin nga wala sang pierde kag may 8 ka puntos gikan sa 7 ka daog kag 2 ka draws. Ang chess player na angkon niya ang titulo nga Grandmaster sang 2016 sa 42nd World Chess Olympiad nga ginhiwat sa Baku, Azerbaijan. Sa mga constipated, tumar na Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under Klinika Spore Biotics.
Sa ato na nga balita, entertainment, engaged na ang singer-songwriter nga si Taylor Swift sa iyang nobyo nga American professional football tight and nga si Travis Kelce. Ila inigin anunsyo pinaagi sa ka-joint Instagram post sa din makita ang mga litrato nga nagpropose si Travis sa isa ka garden nga puno sa mga maanyag nga bulak. Sa karon, wala pa gin-anunsyo sang duha ang petsa sang ilang nga kasal apang excited na ang ilang nga mga fans. Naibaluan nga sa summer sang 2023 nag-umpisa nga mag-date sa ni Taylor kag Travis apang ila opisyal nga gin-anunsyo ang ila relasyon sang Setyembre sang amula nga tuig. D3 Bayo kag Mike TC, Sir Kim Hiroso Panes sa Pasay City, and kay Ma'am Leia sa Hamindan Kapis, halong ikaw dira. Abal ni Sir Kim Panes, Maribel Pareñas, Ma'am Maricel Casiple, Sir John Lee Sarabia, IC, and Ma'am Irene Vasquez Sarabia and Irvin Isakari Lucas. Look, are you ready for school na? Tapos na gani, kasalit batang bata mo. Nasa 54 sa aga, sa imo nga breakfast sa sining oras, Pastor Bobby Riman, Nini Imbi, Elviro Lakihon Awero, Empty Danida, dra sa Imos Cavite. Ipadalon do ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C, Sir John Lee Sarabia. Kumusta turog mo, sir? Ma'am Bings PSG, kay Ma'am Mary Grace Istilioro, Ma'am Nancy Encila, kay Sir Charlie Imbon, Sir Alexander Estiba, kay Sir Manuel Nike sang Igbaras Federation of Farmers Association, and SB member Fatima Ibanen sa Igbaras. Salamat din sa inyo pagpamati ha. Sa balitang extra special sa United Kingdom, ginako sang lalaki 32 anyos sa United Kingdom nga nakaangkon ini sang condition nga ginatawag nga permanent state of alertness. Permanent state of alertness kung sa din nagabugtaw gid lamang ini sa tanan nga oras sa sulod na sang 2 ka tuig. Ami seryoso nga condition, Sir Liam Will Sapanta, na eksperyensyan sa natungdan amo nga hindi ini makabatsag sang katuyo bisan ano pa nga pampatulog ay nga imnon na Bishop Don Guinness mamitsing angot si Anpe Sinigin payag ni Oliver Alvis, isa ka train conductor nga normal ang iya pagtulog apan nagbago ang tanan sa magpuyo siya sa iya nabakal nga 4-bedroom apartment kung sa din isa ka gabi wala siya nakabatsag sang katuyo kaya nagpabilin siya nga nagabugtaw sa bilog nga gabi, Sir Steven Hiradino. Natingala siya nga humalin sabto, hindi na siya makatulog titambing. Kag wala naman siya ginatuyo, kanagabugtaw lang sa tanan nga oras. Kung sa linyara ini sa 2 ka tuig sa karon, nga wala sang tinulugan. Dugang sining nga nagasto na siya sa dako nga kandidat sa pagbakal sang sleeping pills kag supplements nga makapatulog sa iya apang wala gid sang epekto bangod wala gid siya ginaabot sang katuyo. Nagpakonsulta naman siya sa doctor apang hindi ma-determine kung ano ang kabangtanan sa iya pinasahi nga condition. Kung hindi ka matulugan, tumarka sang DTX 500 kag D3 Bayo. Tapos Las 6:56 na sa aga, oras, ginadulong sang Mighty C, kag Klinika Spore Biotics. And the idols will totally disappear. Kag madula sing bugos ang mga Diyos-Diyos. Isaiah chapter 2 verse 18. Woe to the wicked! Disaster is upon them. They will be paid back for what their hands have done. Kaluluoy ang mga malain nga tawo, kay magaabot sa ila ang kahalitan. Balusan sila sa ila mga ginhimo. Isaiah chapter 3 verse 11. Hindi ka magkahadlok. Sustentuhan ko ikaw sang pagkaon, pati ang imo mga kabataan. Don't be afraid. I will provide for you and your children. Genesis chapter 50 verse 21. This is the word of God.
In his time. Kay Cedric J. Tolentino, good morning sir. CJ Tolentino, Ma'am Beth Idarlilia, Romela Flejoles, Mildred Pabon, Tabsky Diaz, Pastor Rodney Ciudad sa Puntok Lemery, Sir Nilo Servas sa iyang shop sa Agdahon, Pasig City. Thank you kagawad Nilo. Gertrudes Cangas, Canto Mayor, Ma'am Mirna Kirante Lapinig sa Dawog Miagaw, Ma'am Chenny Lianyo Jimenez sa Ulang Juan, San Enrique. Katumar na sila sa nagpangapena DTX Coffee Mix. Roland Flores Tumulto, Ma'am Marie, Ma'am Lenny Havelosa, Sir Bambu Nava, Sir Nunito Sumbong, good morning. In his time, kung may ginapangayo ka, way pa mag-abot, hulat lang. In his time, in his perfect timing. Isaiah 60 verse 22. Alas 6:59 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kagya DTX 500 sa mga constipated tumar sang Klinika Spore Biotics. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. Ma'am Sarah Jane Villaflor. Ma'am Sarah Jane Villaflor, Fred Pascala, thank you. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa